sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagay. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 20 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga persons under monitoring sa COVID-19 sa Negros Occidental, hilway na suno kay Gobernador Lacson. Mga barangay sa Bacolod preparado sa ikaduhang round sang road clearing operations suno kay Liga President Gonzales. Dua ka pamilya nga nagbun-anay sa banwa sang hinigaran, nag-arigluhanay na. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Daw na schedule na nga ipasa ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa sa Marso 5 na ang rekomendasyon sini kay Presidente Rodrigo Duterte may kaangtanan sa mga ngalan nga nalakip sa drug watch list. Sa isa kapag pakighinunanon upod sa media, ginpahayag ni Gamboa nga ginumpisa na sa ilahanay ang adjudication process para sa masobra 300 kakapulisan nga ara sa listahan. Sa orihinal, 357 ang yara sa listahan. Isa na patay, 15 ang nag-optional retirement. May ara nga may 43 nga nag-absent without official leave kung awol. Apang bas sa record kahapon, Martes nagnubo ini sa 19. Kung madumduman na apid ang ngalan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido ang ara sa listahan. Pero ang nagpalayag sini mismo si Interior Secretary Eduardo Anyo. Lantaon ta kung ano ang mangin palaabuton sining mga listahan bala, kakason si Espinido sa listahan o kon padalman ang report nga ara siya na apid sa among listahan sa illegal nga droga. Bisita sa kapon sang syudad sa Bacolod kag nagpakiginunanon upod sa media. Ang pitkanay medyo madalom, inanay, pero masakit pamatian. Nga daw kahina, gid.
sang intelligence network sang kapulisan. Nga pati iya ngalan nalakip sa listahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Morning, sa aton mga kauturan, ang Life Extension Clinic bala, magabukas ini siya karon nga aga, alas 9, tub-tub alas 3, kag sa aton mga kauturan kung luyag ka, nga makaangkon 10% nga diskwento sa tanan nga mga produkto sini, lakip na. Ining aton sini number 1 nga ginaduso para sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 nga nagkakas sa mga balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Pamasyar ka mo sa ila klinika karon nga aga. Magabukas ni ang libre nga konsultasyon, lakip ang libre nga medical check-up alas 9 tub-tub, alas 3 ang takna sa hapon. Sa nasilin ko, pwede ka mo maka-avail na sang 10%, labi na gid ining Life Extension Vitamin D3. So, pamasyar ka mo dito sa ila klinika karon nga adlaw. Ining produkto nila halin pa ini sa Amerika. Amo ni sang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod yun kag Negros sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Dabo-dabo, nagapadayon, isik-wisik dito, wala kag tuo, matugnaw ang huyop sang hangin, karon nga kaagahon. Ang pila naton ka mga kauturan, kapangurumbot pa sa sini nga mga tinion. Gatabo ang ila sinituhod sa sagang bangod sang puwerte sa pagkatugnaw nga panahon. Ang aton patrol,
wala igakalingkang galagulad subong sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Madulong lang sa atong tagpalamati ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sean Fred, good morning. Matugnaw ang aton kaagahon. Uli ang domestic nga higop sang kapiaksyon Fred. Ay bangod sa katugnaw sang panahon. Sa piyak sang matugnaw nga panahon, Action Fred, nagadabo-dabo ang tiyempo. Pero saka subong ang presyo sang isda, Action Fred. Bangod ninit subong kayo ang supply sang isda. Subong kaagahon. That is why may pagsaka man sa pila ka mga presyo sa mga nagapangunang isda nga kinanglanon, no? Subong aga. Dirit ka kay ungi unahon ta si ungi Action Fred. Ang panit nga tagpila ni subong. Japon 160. 160. Ini gagmay kung dagko na ya. 200 Action Fred. Saka siya, no? Ini ang lagaw panag kunay trolling, no? Trolling. Oh, tagpila subong. 200 ang kilo, pero magdagko na ni siya kay kagma ang dagko ya 350 Action Fred, no? Ang presyo sang lagaw pa lang ina. Ang available ta subong magluwas diri ngi aryo may bago lang hasa-hasa mo. Bilong-bilong. Oh. Bilong-bilong 200 Japon, 200 Japon Action Fred, no? Diri kita nawan sa connection Fred, lubo-lubo. Way gid mga panalagko Bangros subong ninit man. Diri kita bala kay Migota, may tagpila ni subong ang atong sining lubo-lubo subong. Tag 160. 160 ang nipis mo ya. Tag 200. 200. Oy, available ang imong concert Bulinaw. Oh. Oh, 160 man. Oh, 160 ang gurayan mo ya. Amo man. Oh, ano ning inimbisan mo ni? Karao. Ha? Karao. Oh, tagpila na. 160. 160 Action Fred. Oh, nagsaka kapon ng Karaho 120. Nagsaka man siya ang panit kahapon. Pwede ni siya 140 subong 160. Pero ang dagko ya 200. Amo ni ang Karaho. Ang karahon na Aksyon Alvin na pihak na. Why pa Action Fred kina amat-amat sa palang di pihak. Kung ang customer B mag-request nga pwede kiyaro na lang kung piyako na lang at tapos sini piyako na dayon. Ang bangro sa Action Fred saka 210 to 220, no? Ang presyo subong sa Hindi pa na bunles. hindi pa na boneless, per peraso pa lang. Sa panalagko, Junior, tindog lang asininig at tindog lang sa panalagko. Nino tabo sa mga panalagko mo man? Ayun, madlos ito katama to. Ha? Madlos Why kaya. gid? Why gid? Huwag kang gidya delivery subong. Why? Pangapi ka lang. O tapos. Junior, anong tabo sa imong baligya? Why gid? Zero gid, mahal gid. Action Fred? Why gid? Magamo na kabal ng isda subong mabakal naman na ang mga baboy, karne, kagiban pa. Yes, Action Fred, no? Baboy, karne, iban pa. Naglabay kita sa karnihan, Action Fred. Ang karne, isang baboy, 2 Gs, may 2.20. Depende lang sa klase kung anong kinanglanon, di same sa Gyapo, no? Diri kita, Action Fred, sa utanan ta, Action Fred, gusto mo kay kunti, tugnaw subong, na malaswata. Maayo man. Maayo ni malaswata bala. Kay Toto. Amo nin Toto, yung ngalan niya, pero babae ni siya, Action Fred, no? Si Toto. Lalaswahon ta, subong to, estimate mo, subong agabi, gusto ko maglaswa, pila magasto ko. Siguro makalaswa naman 50 pesos Kaso 50 lang, oo. Jutay-jutay lang kay taas subong ang talong ug patula. Oo. Matamaton, tabi, ang talong ta subong tagpila. Ang subong talong, ang baligya di subong di kaparehas kay may selected, may segunda man. Oo. Ang permira, selected na siya. Gina baligya ay subong ya 100 to 120. Per kilo. Per kilo. Ang segunda, 80, 60 naman. 80, 60. Oo. Ang kuno niya, lukbati mo subong ang damo. Amo na siya lubati, pulo lang nakapiso taga bugkos. Bugkos, Ang tugabang amo man, pulo-pulo kay... Pulo, mas taas kay ang tugabang sa subong, malaway ang diri sa dulit. Ang kasupor subong Iloilo. Ang Iloilo amo nagagmay kayo pulo kay 120 taga bugkos nila. 120. Oh. Aksyon Alvin, Yes, Action Fred. may takway.
takway ka? 100 ang kilo. So, depende kay may ara man takway nga wala na kiskisan mayo. Ang kiniskisan 100 gid ang kilo. Pero makabakal gyapon ka sa 50 amon sa minimum 50 ka pesos. Makalaswa na ah. Laswa na lang ka. Manamit ang laswa kung may kalabasa, tugabang, okra, patula, talong, nang kumplito, gibala? Gani man. Tapos bakla mo da sa sang green cielo, Oo, kampiyon pagid amo nang gilakot mo be. Ay ba, mas nami pagid. Ate, siyempre may mga kon ka na gali Rio, ganung updanta na lang ni Action Pride ang kalabasa. Ang kalabasa mo kinihad na lang ni Daan, no, para ready na sa ato sa mga kauturan, pila lang kiyad sini. Pulo ka piso ang kiyad kung gusto pagig ka nga makasip ka. Kayang balatong subong kag okra mahal-mahal ged. May rambol tapo kinilo man 40 to 50 ang kilo. Pero may minimum ang gyapon nga pulo ka piso rambol na nadala na okra. Isa na nakalaswan, dahon-dahon na lang ang kulang para isa nakalutuan. 50 pesos na gid. 50 pesos. Makalaswa ka na. Oh, laswa na. Action Pride si Toto na ang aton nga na-interview sa Bungaga Action Pride, no? Kahit pa paano, pwede na ni Action Pride. Panakot na lang ang kulang sini. Para kahit pa paano, mas maging manamit pagid ang laswa sa Bungaga. So, waling sitwasyon sa Bung Action Pride diri sa area sang Burgos Public Market. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Galaing ni man ang presyo, basta malain ang panahon kay mati. Ang aton sini nga mga mangingisda, hindi ka man kapanagat kay madlos, delikado ang pugada. Ti mga sipalay abi nga madlagko nga isda da, ti subong wala kapalayag kay kadelikado. Mag-amo-amo ning panahon niya, hindi ka kapakot Gulpi lang maglagko ang balod, madisgrasya ikaw. So, nag-apiktar man ina sa presyo sang mga balaklon sa merkado, labi na gid ang mga produkto halin sa kadagatan. Isda, por ehemplo. So, muna siling ko kay na, mas mabakal ang karne, baboy, subong, pwede ser ang laswa kag iban pa. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, mga persons under monitoring sa COVID-19 sa Negros Occidental, Hilway na kuno. Suno kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpasiguro ni Negros Occidental Governor Eugenio Hosea Lacson nga hilway na akon na clear na ang 5 ka mga persons under monitoring kon na POM sa syudad sa Talisay sa coronavirus disease sa 2019 o kon na COVID-19. Suro kaya Lacson, nagakolokal man ang sitwasyon kon senaryo sa Bogos nga probinsya kon coronavirus scare ang paghahambalan. Apisar sa ginklaro sang gobernador nga sa gihapon padayon ang kampanya sang gintukod nga provincial COVID task force bangod may ara na sang damlaglang ginaprobahan nga 34.6 million ka pesos para mapasiguro kag mapabilin bilang COVID-19 free ang Bugos nga probinsya. Here in Negros Occidental, we are still COVID-19 free. In fact, there has been no request for transfer of suspected patient. So it has been very quiet recently here in Negros Occidental. Ang POM tugob sa Talisay, why not? So far, all of our PUM, PUI have all been clear. Maduduman nga ang 5 ka mga persons under monitoring sa COVID-19 sa Talisay City ang mga estudyante nga naghalin sa iban nga punsod nga apektado sa COVID-19 kagin paidalom sa 14 diyas nga pag-quarantine. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya, ang Santon Plus Herba nga habon, may antibiotic kapag dipinsa sa germs, viruses, kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini. Batok sa mga katol-katol, arikis, punggod, alapap, ringworm, kaspa, baho sa lawas, kag iban pa nga problema sa panit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ag kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta, recap, STL result. First draw, una nga bula, 23-15. Una nga bula, resulta, 23 kag 15. Second draw, ikadua nga bula, 5-30. Ikadua nga bula, resulta, 5 kag 30. Third draw, ikatatlo nga bula, 21-17. Ikatatlo nga bula, resulta,
21 kag 17. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Oh, kape-kape ta tugnaw. Aber, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Kung kabugtaw na kabuda sa may mga diabetes, manami ni siya kay wala kalamay. Natural sweetener lang. Nagapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pa kamo. Kay ang Dr. Alfred's Green Coffee, produkto ini nga gintunan gid sa Estados Unidos. Nadiskubrihan na kung berde pang kape, purti ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. E kung matinlong atol colon, malayo kita sa masakit. Pwede pa sa mga estudyante kay non-acidic, non-addictive nga kape. Ang mga estudyante ko kay nom sang Dr. Alfred's Green Coffee, gaabri ang ilang memorya. Wala ginakapoy, wala ginatuyo, mapagsik perme. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na, ibalik ng report. Sang aton patrol, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalaga ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon na Fred, tatlo ang nagkalapilasan sa bunguan ay isang motorsiklo kag tricycle sa banwa sang Kawayan. In tatlo ginabulong karon diri sa Regional Hospital. Ning biktima ging kilala kanday James Ray Kananga, 18 anyos. Nagapuyo ni siya sa Puroktos, Barangay Tiling sa banwa sang Kawayan, pero ang tabong insidente alas 9 ang takna kagabi sa Tabok Suba, Barangay Tabok Suba, Barangay Poblasyon, banwa sang Kawayan. Siya ang nakaangkon sang pila sa iya sini nga guya, ginapatihan fractured ang tiil sini. Tubong man, may pilas man sa iya sini nga kalawasan. Ining si James Action Fred Kananga, siya ang driver sang motorsiklo, samtang ang iya sini nga back rider o kung ang kasyabi. Ang kilala man kay Anthony Montaño, 31 anyos, taga Inayuan, banwa sang Kawayan nga nakaangkon man sang pila sa iya sini nga agtang kagbaba. Ang driver naman sang tricycle nga ginbungguan sining as alleged ginbungguan sining nagasakay sa motorsiklo, kilala man kay Nelson Anayan, 50 anyos, taga Poblasyon, banwa sang Kawayan. Ini siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sining ulo. Daw sunod diri kay Anayan
sakay siya sa iya sining nga tricycle sang aksidente nga ginbungguan sang sining duha ka mga persona, partikular sang motorsiklo ni James Ray Cananga. Sa dugang pagidaton ka balita, isa man nga diri ka 36 anyos nga lalaki nagbisita lang sa may Estepania, ginbuno man. Biktima diri kilala kay Reggie Batayan, 36 anyos sang barangay Banaco. Diri sa syudad sang Bacolod, natabo ning insidente alas 12, may jantak na sinila mga kagahon. Dara sa area sa may Kamingawan bala, kilid sang Basiwa sa Estepania. Diin ini siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sining liog. Subong man sa likod nga bahin sang iya sining lawas. Now action Fred ang ining nga biktima nagkapadulong lamang dito sa area sang Estepania sa may Kamingawan ayon. Nag-inom upon ang iya sining nga barkada nga si John Ray. Nagtulog-tulog na makadali matapos ng napiyungan action Fred. Ini siya ang ginbuno ni alias John Ray. May aksidente man kapon sa area naman sang Tangob. Biktima diri kilala kay Mark Anthony Palacios, 27 anyos, nagapuyo siyudad sa Bago. Natabong ining insidente dira sa area sa may Barangay Road sa area sang Tangob. Siya ang nakaangkon sang pila sa iya sini nga baba. Subong man sa iya sini nga ulo. Sa records sa Regional Hospital, ining biktima action Fred ang ginaligar nakainom sang aksidente nga natumba dira sa area sang Tangob. Amo ni action na Fred ang balita sa patrol, balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid makalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kagang may TC. Isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Ipa-action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon
Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Ning matugnaw nga panahon bla, nami gini siya. Banyos, labi na gid kon nagapalabuy-puy, nagapalanakit ang kalutalutahan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sa kabataan sa sobra nga tugnaw. Sakit yan, sakit puson. Kinanglan, may ara ka nga Santon Plus Herbal Oil. Amo na nga bakal gikamusin ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online ka pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, 655 kita, ang jackpot 46 milyones, 46 million. Kombinasyon in any order, 50, 1, 42, 3, 17, 39. Resulta sang 655, 50, 1, 42, 3, 17, kag 39. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 51 milyones, 51 million. Kombinasyon in any order, 37, 40, 43, 23, 15. Resulta sang 645, 37, 40, 43, 20, 3 kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Santon Plus Herbal Capsule. Amo ini siya ang number 1 magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. Goiter ba na, bukol sa baga, arthritis, tumor, kag iban pa. Sa una ti ginapaoperahan ini, ang pagpaopera okay man, ugaling may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagtubo sa lawas, iya lang ina tunawon. So kung may bukol nga magtubo, tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod bagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya ang nagadipinsa sa aton lawas, labi na gid sa pagkulokambyo sa panahon alin sa init pakadto sa tugnaw, kundi mabakod ang imo immune system, dali katapikan tragkaso, ubo, hilanat, alergy, sipon, kag iban pa. Pero kung naka-Mighty C ka, mabakod ang lawas, mabato sa anuman nga sahi sang panahon. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, nagaupod di permi, wala di kabulag, 2-in-1, batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Mga balita naton City Hall, mga barangay sa Bacolod, preparado na sa ikaduwa nga round sang road clearing operations suno kay Liga President Gonzales. Balita City Hall. Detalye o Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Mayong agaksyon na Fred, nagpasiguro si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales nga preparado ang mga kabarangayan sa syudad sa pagpatuman ng Action Fred sa ikaduwang round sang road clearing operations. Aminado si Gonzales nga may iban nga barangay nga na-sustain ang clearing operation. May iban Action Fred nga nag-slow down, nag-untat, kagkaroon suno siya, tiyaw na nga liwat nga mag-comply sa panibag-o nga mandato sang DILG. Ginpayag man ni Gonzales nga may mga butang sa Action Fred nga ginakon sa derar sa road clearing operations kang isang pagpatigayon sang due process sa kutob sa mga maapektuhan pag-apply pa sa Bacolod Housing Authority kag iban pa. Liwat kinanawagan si Gonzales sa mga kapitan kag publiko sa ilang kooperasyon sa panibag-o nga mando sang DILG. So sa part sang liga, so gina-urge ta ang tanan na 61 barangays to comply with the 2.0 road clearing operation mandate na sa DILG. So ito sugot, although naging sustain man sang iban, no, nang iban nag-stop, iban nag-slow down. Dapat yan, si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Sa mga kaksyon naton nga nagapangita sang kaping healthy para sa aton ikayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kaya basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Ang road clearing mayo man, pero pagkatapos ang iba nagbalalik man, ang iba nagtukod naman sa ngayub-hayub nila, ang iban nang laksam naman sa dalan, baw kabudlay gido. Tiyari naman second down naman sang road clearing. Di mga barangay da, kapitan, mga barangay opisyal, abi eksiduhan nyo, kay base kon kamo ang papanaugan sang pinalidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Kalaton sa madamo pagid nga mga tawo sa bilog nga kalibutan nga pangalapkap na sa nagkalain-lain nga mga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:40 na mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig
Sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita, duwa ka pamilya nga nagbunanay sa banwa sang hinigaran. Uy, nag-ariglohanay na kuno. Ang report upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na friend ginhilway na sa prisuan sa day Mark Joseph Tanagan kag Vary Flores. Ining duha amo ang ginpreso nagligad nga adlaw matapos nga sila una ginatudlo action friend gimara sang kailabtanan sa nagluntad man nga kinagamo sang duha ka pamilya didto sa may sitio Galira, Barangay Nanunga, Banwa sang hinigaran sa diin. Duha diri ang nagkalamatay action friend. Sunod diri kay Police Major James Latayon ang hepe sang hinigaran PNP. Ang duha ka pamilya nagkuha naman lang nagsitulay o kung nag-ariglo nga wala na lang sang pasakaay kaso kag mag-ayuhay action friend. That's why nga suno iya kay Latayon makabig iyang close na amo na kaso pero nagapabilin sa gihapon ang ining mga record dira kay kung magliwat pa sila ini ang gamiton gihapon action friend. Nagkuha na lang sila ng non-interest ang dalawang partido. Nag-settle sila sa barangay, mukha sila ng kapit-kapit of non-interest, both duwa sila. Madumduman, Lunes ang gabi, nagbinun-anay ining duha ka pamilya sa di nagresulta sa kamatayon diri Nanday, Van Flores kag Alan Iraga. Sa din inisla nakaangkon sang madamong ang kapilasan action Fred sa ila sining nga lawas. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
area mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, priso karon sa police station number 5 ining duha ka mga persona samtang priso ara karon sa SDC. Ining isa ka minor de edad matapos nagkaladakpan paagi man sa basta operation sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 5 sa Purok Hilway Barangay 22 diri sa siyudad ng Bacolod. Ang police station number 5 nangayo na para magpatigayon man sang bypass operation sa area sang station number 4. Ining subject action Fred king kilala diri kay Mark Anthony Culdura. Diin nadakpan man ang yasining upod nga si Oliver Martinez kag ang ining 16 anyos nga lalaki minor de edad. Diin sunod diri kay Police Captain Christopher Masangkay. Ang hepe mismo no sa police station number 5. Ining si Culdura ang ginakabig man sa ila siningahanay bilang street level target. Diin aktuhan gid sang mga kapulisan ining si Culdura nga nagbaligya sang small plastic sachet sang suspected shabu amo ni ang by basta item. Diin na recover pagid sa action Fred ining apat ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Aksyon Alvin. Yes sir. Ining 16 anyos nga ni gagamit o kung gabaligya lang? Gabaligya action Fred. Wala pa mabalaan kung nagagamit. May pa man nabalaan, ipa-check ginila action Fred, kag ipaidalo man ti kung bala magpositibo, ti gagamit gid. Pero nakuhaan man ni siya action Fred sang isa ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Pero ining 16 anyos nga lalaki ang turnover na dito sa area sang SDC. Sa station number 4, ako naging dakupman, ining isa man ka lalaki nakapig man nga street level target matapos man naaktuhan kagabi nagabaligya sang suspected shabu sa area naman sang Purok Bayanihan Barangay Villamonte diri siyudad sa Bacolod. Suspect diri si Jeff Lim alias Kapit amo ni ang ginakabig man nga street level target. Kagdakpan man ang iya sining nga upod nga si Isigani Tarlac. Lunsay nagapuyo sa among man nga lugar diri sa area sang Purok Bayanihan. Nausunod diri kay Police Major Reynante Humukan, ang hepe sang police station number 4, during sa ila sining pagpatigayon sang sining by basta operation. Batok diri kay alias Kapid.
So sa Action Fred, nakuha pagid sa iya, ining napulo pagid ka sa siya, sang suspected shabu, nga ang bili gamay lang man 72,000 pesos ang nakuha diri kay Alyasa Kapid. O ining duha Action Fred ang yayara kaga prisuman sa custodial facilities station number 4. Bago lang matapos ang presko ni Espinido, sige mangyapon ang arangkada siya bo? Gani man, mahambal na ng mga ibanda, mahambal ya, away na siya. Siya po pa more. Balita, report sang patrol. Ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Ulagi kadudlaan na. Sige gid. Baligyanay pati babae subong gaintra na. Minor de edad gaintra na. Ginhimo na gid nga palangabuyan ang Shabu. Amo nang siling sang pila naton ka mga kabyanan matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte ang Shabuya padayon nga magalapnag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sige sulod mo, lagko nga mga bulyom sang Shabu. Kundiin gahalalin, amo na ang dapat gintuki kuntani sang aton mga otoridad. Kaya bisan ano mo ni nga pangdakop, ano pagsikop, uruton mo pagkalatumba, ini mga drug poser gani, kung may nagapasulod sang bulyom sang Shabu, sa kundiin mga pungsod na galin, wala untat ini. Kaya ari dire ang dako nga kwarta. Amo ina ko nga, bisan delikado, kapit sa patalim, kay basi kon makalusot, porte ang kwarta. Makapasulod ka isa, 2 ka kilo, aba, dako nga mani, bueltada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa
sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,